Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:03. Ang oras ginadulong sa inyo ang Sked Marketing. Thank you mo sa Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 25, 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa balita lokal, Mayor Leonardia ginpasiguro sa publiko nga hatagan prioridad ang COVID-19 vaccine sa tion nga mangin available na. Samtang 13 ka mga Negrense centenarians nagbaton sang tig 100,000 pesos nga bulig pinansyal. Sa atong balita national, SSS mag-release ang December kag 13th month pensions umpisa sa masunod nga semana. Pagabaklon nga supply sa COVID-19 vaccines para sa Pilipinas ginalantaw nga hindi makalabot sa ginatawag nga herd immunity sang WHO. Sa atong balita international, Singapore malapit na nga mangin virus-free matapos nga nagnubo ang local cases kag clusters. Sa atong balita sports, Bam Adebayo posible nga magapabilin sa Miami Heat. Sa atong balita entertainment, Miss Universe of Philippines 2020 Rabia Mateo ginkakibot ang mas sobra 540,000 na ka mga followers sa iya Instagram. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:05. Detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Pamatian namon ginasanligan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginagampingan Padayon Aksyon Radio
batian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nagkalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayak at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:11, kagaron sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Nagpasiguro si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga tagan na sa prioridad sa Bacolod ang COVID-19 vaccine sa tion nga ini amangin available na. Sa press conference, ginpahayag ni Leonardia, handa ang LGU nga mag-revert, mag-realign o kung mag-augment o kung maghulam para masiguro nga tanan ang mabakunahan. Ginkalipay sa alkalde nga nagpasiguro sa iya si National Task Force Chief Implementer Carlito Galvez Jr. nga ang Bacolod ang nalakip sa prioridad para sa bakuna. Sa lokal Leonardia, ang mga tao nga hindi malakip sa vaccination program sa gobyerno nasyonal, ang LGU amo ang magagasto para sa bakuna. Sunod pa sa alkalde, handa man ang syudad nga iuntat ang infrastructure project para unahon ang bakuna. Nagpanugyan ng alkalde nga maghulat sa COVID-19 vaccine.
Gin-adopt sa pagalian kag syudad sang Davao ang best practices sang Emergency Operations Center sa Bacolod sa pag-away kontra COVID-19. Si retired Major General Mel Feliciano nga nagbulig sa Bacolod sang 2 ka bulan ay nag-abot sa Davao City sa Nobyembre 23 para magbulig man sa mga LGU. 13 ka mga LGU sa Negros Occidental ang una nga nagtambong sa mga aktibidad sang EOC sadto lakip man ang probinsya sang Capiz kag Aklan. Sa press conference, ginpahayag ni City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang tanan nga procedures nga ginahimo sa Bacolod ang gina-replicate sa iban nga LGUs, hindi lamang sa probinsya kundi lakip na sa pila ka mga LGUs sa Mindanao. Ginakalipay ni Ang nga ginapaambit sang LGU ang mga best practices sini sa iban nga lugar. Nagsaka sa 3 million pesos ang donasyon sa LGU sa Bacolod sa mga lugar sa Luzon nga naapektuhan sang bagyo. Una nga plano sang syudad maghatag sa 2 million pesos nga donasyon kag ini ang gindugangan sang 1 million pesos. Sunod ka Executive Assistant Jomari Vargas ang cluster head sa Bacolod CDRMO ang pagdugang sang donasyon ang base man sa pangabay ni Bacolod City Mayor Evilio Nardia matapos ang report sa League of Cities of the Philippines nga madamo sang lugar ang nahalitan sang pagbaha. Dugang pa ni Vargas kahapon nga adlaw sa nagpatagayon sang teleconference ang mga miyembro sa Bacolod CDRMC kag ang ginaprubahan ang dugang nga donasyon. Sunod sa opisyal ang 3 million nga donasyon ang ipaagi sa LCP. Sa diin, si Nardia ang nagaserbe nga presidente kag ang grupo na ang maghahatag sang bulig sa mga biktima sang bagyo. Ginapaabot sa masunod nga semana paaprubahan sang CDRMC ang ila pangabay sa virtual session sang sangguniang panlungsod. Ginklaro ni Kapitan Marilyn Diaz sa Barangay 18 nga hindi niya residente ang job order casual isang Kapitolyo Provincial nga nagtaliwan bangod sa COVID-19. Ang GO ang nagatrabaho sa Palapalan North Food Terminal. So Diaz, wala inisang manabaton nga impormasyon angot sa sining insidente kag nagklaro nga hindi taga Barangay 18 ang nagtaliwan. Sunod pa sa Kapitan, Nobyembre 5 pa sa katapusan nga naka-recover ang pinakaulihin nila nga COVID-19 positive. Ang Barangay 18 ang may 54 ka total COVID-19 cases kag tanan ang naka-recover na. Trese naman ka mga Negrense centenarians ang personal nga ginhatagan ni Governor Bong Lacson sa tiga 100,000 pesos nga bulig pinansyal sa subong adlaw. Ini ang kabahin sa door-to-door awarding sa cash assistance nga ginapadigayon sa gobernador. Una, ginpadulungan ni Lacson ang mga benepisyaryo sa syudad sang Bago, ginsundan sa Hinigaran, Himamaylan, Kabankalan kag Ilog. Sunod kay Provincial Social Welfare Officer o Social Welfare Officer in Charge, Merly Garcia. Ini ang ikaduha nga batch sa mga centenarians nga ginhatagan sang bulig pinansyal. Una ang ginpatigayon sa tong Biyernes, Nobyembre 20, sa diin 8 ka mga benepisyaryo ang personal man nga ginhatagan sang tiga 100,000 pesos sang gobernador sa syudad sang Escalante, sa Sagay, Cadiz, sa Banwa sang Ibi Magalona kag Manapla. Dugang pa sunod nga hatagan ang mga centenarians sa syudad sang La Carlota, La Castellana, sa Banwa sang Isabela kag Kawayan. 5 milyones pesos ang pondo ang ginpain sa gobyerno probensyal sa sininga proyekto para sa subong nga 2020. Ang adlaw sa 5 de Nobyembre, ang mga adlaw kundi ang gahatag ka sa centenarians naton. No? So, na-desisyonan namon na imbes na diktuta magkita sa Kapitolyo, ang provincial government amo ang makadto at mag-distribute. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sa kalapusan nga balita lokal, 93.45% na sa 11 bilyones pesos ang fund utilization rates ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Western Visayas. Yan ang ginreport sa DSWD sa ila official FB page sa sumong adlaw, may kang tanan sa implementasyon sa programa sa Region 6 as of October 31, 2020. Sa virtual presser, gindetalye ni DSWD Region 6 Director Evelyn Macapobre ang mga programa nga may mataas nga utilization rate bilang sabat sa ginreport nga wala magasto nga pondo sang departamento sa budget deliberations sang Senado nagligad nga semana. Sunod kay Macapobre, may nabili na lamang nga 6.55% nga galastuhon ang rehiyon antes matapos ang subong nga tuig.
Sa atong Lunes, ginpanawagan sang Senado sa DSWD nga palasigon ang pag-release nga 83 bilyones pesos nga pondo nga wala pa magasto sa idalom sang duha ka mga bayanihan laws. Ginobligar sang Senado ang DSWD nga gastuhon ang nabilin nga pondo para sa mga biktima sang kalamidad nga mga trabahante nga apektado sang coronavirus sa pandemic. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:18. Sa aton mga ka-action, pinaka-importante nga halungan gid naton ang aton Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19.
At salamat. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal. Sa 26 kagkaroon sa detal na sa ngaton mga nagapangunang nga balita national. Mag-aumpisa na sa pag-release sa masunod nga simana ang Social Security System kon SSS o sang pensyon para sa bulan sang Disyembre kag 13th month. Suno kay SSS sa President kag Chief Executive Officer Aurora Ignacio, ila na ginaproseso ang pagsaylo sang pondo sa Development Bank of the Philippines kon DBP kag mahimo na nga ma-withdraw o kung ma-withdraw sa Disyembre 1. Ang SSS nagumpisa sa pag-release ng ligan nga bulan sang regular pension sa disbursement facilities ng DBP pagi sa Philippine Electronic Fund Transfer System and Operations Network o kun na PESONET kag DBP accredited remittance transfer companies kag cash payout outlets. Ginpahayag sa Philippine Foundation for Vaccination kon PFV nga ang target sa gobyerno nga mag-supply sang nga 50 million COVID-19 vaccines para malabot ang herd immunity nga ginatawag sa World Health Organization ang tama kakulang. Sunog kay PFV Director Dr. Lulu Bravo, kun ang vaccination nag-require sang 2 ka doses, ang supply mahimo lang mag-cover sang 25 milyones sa 1.2 milyon ka mga Pinoy. Una nga ginpahayag sa WHO experts nga ang vaccination sang 65-70% sa populasyon alabot na ang herd immunity.
Sa dugang nga balita national, ginanunsyo sa Department of Health nga plano sa British firm nga AstraZeneca nga magpatigayon sa clinical trial sa ilang nga COVID-19 vaccine diri sa Pilipinas. Kasunod sang maayo man nga resulta sa clinical trial sa UK. Ginimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang anunsyo duha ka adlaw matapos ginanunsyo sang AstraZeneca nga ang ilang joint COVID-19 vaccine effort kaupod ang Oxford University nagpakita sa 90% nga kaepektibo. Pagkatapos nga makakuha sa approval sa Vaccine Experts Panel kag Ethics Board ang AstraZeneca, kinahanglan pa nga makakuha sa approval sa Philippine Food and Drug Administration antes makaumpisa sa clinical trials. Sa kadapusan nga balita national, ginanunsyo ni Health Secretary Francisco Duque III ang presyo sang RT-PCR test para sa COVID-19 dapat yara lamang sa 3,800 pesos tubtob 5,000. Suno kay Duque, ang price cap ginhatag sa idalom sang Joint Administrative Order sang Health and Trade Departments nga nagtala na sa presyo sang RT-PCR test sang 3,800 pesos para sa public facilities kag 4,500 tubtob 5,000 pesos para naman sa pribado nga hospital kag mga laboratorio. Dugang pa ni Roque, sinuman nga maglapas sa magaresulta sang suspension sang lisensya nga maka-operate para sa una kay ikaduhang offense, samtang revocation naman sa lisensya para sa third offense. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:29, detalye sa ngaton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, Kag sa aton balita international, wala na sang man na-report nga bagong local cases ang pungsod Singapore sa sulod sa 14 ka reporting days kaging pahayag nga na-control naman ang clusters ng infection sa working dormitory. Ang Singapore isa sa mga pungsod sa Southeast Asia nga naka-record sa mataas nga COVID-19 rate. Sunod sa gobyerno sa Singapore, isa sa ilag natutukan sa karon amo ang mga tawo nga nagabot halin sa abroad nga gilayo naman nga pang-isolate. Ini nga persona ginalkipan sa mga low-wage laborers halin sa Bangladesh, India, kag sa China. Kag sa aton balita sports, posible magapabilin sa gihapon si Bam Adebayo sa Miami Heat matapos nga lapit na lamang nga nakasugtan ang $163 milyon nga deal. Ang deal kay Adebayo ang ginalakipan sang player option nga anam katuig magaresulta sa maximum value nga $198.5 million. Ang 23 anyos nga atleta ang nalakipman sa All-Star at tinalikdan nga season. Si Adebayo ang napilian bilang 14th overall pick sa 2017 nga NBA draft. Si Adebayo ang yara na sa maayo nga pangnawason matapos ang shoulder kag neck injuries nga nag-apekto sa iya performance sa Eastern Conference Finals kag sa NBA Finals. Kag sa aton balita entertainment, gin kakibot apan nagpasalamat si Miss Universe of Philippines 2020 Rabia Mateo sa masobra 540,000 na ka mga followers nga nakuha niya sa Instagram. Sa post sa beauty queen, nagligad nga bulan antes ang kompetisyon, mayara lamang siya sa nga just 1,000 ka mga followers kag malipayo na siya sini apang subong, mas naglapaw ang iya kalipay bangod sa pagpalangga kag suporta sang tawo kag ginatag sa iya sa bugos nga kalibutan bangod sa pagdamo man sang iya
nga followers. Dugang pa ni Mateo tungod sa impluwensya makuha sa tao ang poder nga makahimo man sang kaayuhan para sa iban kag maghimo sang impact sa pensar kag tagipusoon nga amo ang iya handom para sa tanan. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:39, kag inyo gin pamatian ang kabagusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw, Miyerkules, Nobyembre 25, 2020. Ang inyo tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.